sa pihak sang mga bagay nga nagakalatabo sa aton palibot kag ginapasalamatan ko gid ang invitation uh, di brother Jofer nga nagistorya kami kag gin-approve sang church management kag uh, uh, one thing i regret pagabot ko di pagbalik ko for for the first time ko nga balik si mom bitaw wala na permi uh, pero may kami nga doha nga istorya about the history and uh, parti sa ma biblical theology and now she's gone and uh, this is actually how life how short life is and fragile is sa pihak ng bahin ginapasalamatan natong nang ginuo kag ginadayaw tungod sining uh, mga kahigayonan uh, bisan pa maulanon kag bisan pa ang kalibutan medyo delikado kag uh, nagaduging gyapon ang mga pamalatian nakilita ay kita liwat isa lang ang buot silingon sini sa pihak sang tanan nga damo na gid, ang nagkalamatay kalabanan pa man mga Sabbath school directors ay nagtaliwa na kita buhi pa isa lang ang buot silingon sini eh. may tuyo pa ang Dios sa aton amo ah, na nga buhi pa kita tanan karon okay so ginatamyaw ko gid ginapaabot ko gid ang pinakamatamis nga pagpanamyaw sa inyo tanan-tanan there is a host church kag sa mga o, sa audience naton sa online ang nag-watch karon nga gabi Ginaton, including our global audience uh, we uh, sent you the uh, the sweetest hello and uh, greetings tonight it's a day in the United States and in Europe however it's night time in the Philippines and so the king of the north versus the king of the south this is the cream of our lecture for this uh, tonight until uh, tomorrow and uh, we will I think be ending uh, at 5 o'clock in the afternoon. Uh, kita nga uh, full swing nga uh, lecture sa morning. Kung hindi ito maubo sa morning, makuha ito one hour sa hapon. And then the general open forum. In every time nga magkanto kita sa mga churches o sa mga general assemblies, uh, nag-hold kita sa general open forum para yan ma... Uh, Naton, kung ano ang ginabatsyag sa audience sa itong nagligat nga Sabado, dito kita sa Ormoc City, sa ilang central church, with the uh, full attendance and delegation from the whole district, we have had our open forum until 5 o'clock in the afternoon. Walay igulo intermission. It is because kadamo sa mga balatsyagaw, naging tago, tago nila sa sulod, sa dughan, sa malawig ng mga tinuig. Now, sa uh, this uh, sining mga panahon, magakoncentrate ang aton nga lecture sa history and Bible prophecy. So ang aton nga leadership uh, sa sa review uh, gin uh, tagid ni maayo sa Ginoo hasta nga uh, madayon ni sa ila tungod sa ilang pag-approve sini program napasalamatan ko gid ang uh, kahigayunan nga at least makahimo kita sa mga hinun-anon mahitungod sa Madalo mga mga panagnaanon sa Biblia nga na-apply karon sa katapusan ng mga panahon. And I'm very, very thankful and I praise the Lord for this opportunity, great opportunities to meet you again in this humble place. The, the uh, history and Bible prophecy will cover about history, archaeology, current events, science and religion, culture study, and arts appreciation sa aton mga bisita nga dili pa adventista mahimo nga maka-encounter kita karon nga mga panahon sa medyo mabulubog at gamay nga mensahe gikan sa sagrada eskritura pero sige lang let's uh, let's uh, try to simplify things aton is i-simplify ni siya uh, para nga aton mahangpan bisan pa nga may medyo may kabudlayan hangpon ang pila ka mga information sa balaan ng kasulatan sige lang aton nga tan-awon kung paano naton na makuha kapano na malagas ang uh, nagkakadapat natong i-discuss. Alright, now, let's proceed to the main and uh, the key text for tonight. This is found in Daniel chapter 11, verse 40 verses 40, 44, and 45. Dari maangkor, dari maangkla ang atong diskasyon hasta buwas sa hapon. Amo lang ni nga teksto, pero isa ini kasi man nga lecture. Tungod nga aton ini siya nga na isynopsis o kung isummarize, um, mahimo lang siya nga isa kaadlaw. ka karon nga gabi, Umpisan ko nga gabi. So buong nga gabi, amun niyang ginatawag ng opening salvo kag-introduction sa ato ni mo ng lecture buwas. Okay? And at the time of the end shall the king of the south push at him. And the king of the north shall come against him like a whirlwind with chariots and with horsemen and with many ships and he overthrow and pass over. Mga muyo kita. Mahigugmaon nga may salamat sa pulong sa Diyos, kagsang panagnaan nga amon sa balaan nga kasulatan. Kabay ang balaan nga Espiritu magtandog sa amon, makaangkon kami sa kinaalam halin sa Diyos, kag makaangkon kami sa mapinaubuson nga tagipusoon para batunon ang minsay ni Ginoong Heso Kristo, initan ginapanugyan sa pangalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. Pastor Jonathan Cabalde, my colleague, din siya. Okay. and uh, Aris ya, siya git tabuan natabuan nga, nga district pastor karon diri sa atong nga district. Uh, sang una kami dito sa kundi hindi in kami gakadto. Uh, kundi in nga mga may mga discussions, bi, uh, biblical discussions kag uh, may mga presentations dito kami. Uh, natabuan nga Ari git sa karon. Now, ining ato na basa sa buong gabi, isa ini sa mga pinaka, ginakabig nilang pinakamabudlay nga, nga mga topiko sa balaan kasulatan, mahitungot sa uh, King of the North and King of the South. Ang confrontation between these two, uh, King of the South and King of the North, nagalawig sa uh, ginatos katuig. In fact, hasta karon, thousands of years na, hasta karon. This is from the book of Daniel to the book of Revelation. So we'll be talking about the, the process, prophecies in the book of, books of Daniel and Revelation by this time. Ang natabo sa King of the North and King of the South. Nga ni sila. Una, the king of the south, push the king of the north, and the king of the north rebuttal against the, the king of the, uh, of the south. And the king of the north. Gained victory in this battle until the the end of time before Christ will come. Let's uh, let's continue. The summary is the identity of the kings of the north and the south. Sin onisilla. First. The King of the North versus the King of the South in cosmic history. This is the first topic. This is topic for tonight. And the second is the King of the North and the King of the South in political and military history. In cosmic history, the paghambalan ang encounter sang Yawa kag sang Jos from the very beginning. The king of the north versus the king of the south in political and military history, atong din matalupang dan, nga nag ang scenario. You know, in this uh, prophecy, you will notice that as prophecy progresses, the meaning changes. Samtang nagadugay, nag-change ang kahulugan. Pero pag-abot sa katapusan, aton mahangpan, kagda aton makita ang beauty sang senaryo nga ang sintro gali tanan si Ginoong Hesus Kristo kag ang iyang pag, ikaduha nga pagbalik amo ni ikaduha the king of the north and the king of the south in political and military history maga cover ini sa mga kasaysayan sang mga tao mga conquerors sang una nga panahon hasta sang 19th century ang pangatlo The king of the north versus the king of the south in the religious and atheistic history. rin nag change naman ang scenario. Sino naman 'di ang king of the north? Kag sino ang king of the south? Ang pang-apat, the king of the north versus the king of the south in biblical eschatology. This is about the end time. Okay. In cosmic history, the power struggle for the control of the north ano anong north sa aton? Ano ang north? Ha? Huh? Hindi ano ano ang inter ano ang, ang ano sa aton ang north? Ang east ay sidlangan. Ang north. You know sometimes ang nakatunda ng South. Sometimes, pag ginamit naton ang, ang, ang biblical prophecy, may mga terminology din mga hinigog, mga mga utod, kag mga abyan. Nga mabudla i-translate sa Bisaya. Kundi iimo isambit sa Ilunggo o konsa sa Sibuano, Amo na, madali siyang isambit sa English pero mabudla yung nga i-translate. Sa mo ina kung nga ang nag-mix lang aton lingwahe, maayon na lang tani kung diri-diritso siya sa isa ka language. Ang the power struggle for the control of the North nakatundan. Okay? And at the time of the angel the king of the North shall push at him. And the king of or the king of the south shall push at him, and the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots and with horsemen and with many ships, and he overthrew and passed over in short when the king of the north nagdalasa sa king of the south ni kadasing pero ang king of the south sa so nagdalasa sa king of the north immediately nakuha niya ang global supremacy nga ano pa ang king of the north jutayan lang mapirde but immediately the king of the north retaliated pagbalos niya Like a whirlwind. In short, sa isa lang katiyon pagbalos niya, dayon ang king of the south. Ano ang Verse 44 of Daniel chapter 11. But tidings out of the east and out of the north shall trouble him. Therefore he shall go forth with great fury to destroy and utterly to make away many. Now, Ining king of the north kwaonta ana ang panaysayon sa Biblia. Ining king of the north sa iyang pag sa iyang pagdaog namuroblema siya kay may balita halin sa east kag sa north. Pak didto pakadto sa iya. Ang balita halin sa east kag halin man sa north nag-away sa iya. Amo ko nga, na problema siya. Verse 45, And he shall plant the tabernacles of his palace between the seas in the glorious holy mountain. Yet he shall come to his end, and none shall help him. In the final day, ining usurper nga king of the north, na pirde. Kag hindi lang kay basta na pirde. Kundi, tama kadako nga kahuyanan ang iyang naagyan. Tungod nga hindi lokal. Hindi lokal kundi global ang setting. Ato ni mahibalan karon ka sa masunod ng mga teksto. Now, Salmo Kapitulo 48, versikulo 1 kag 2. The original king of the north. Sino ini? Ang original amun ni, God is the Lord and greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion on the side of the north, the city of the great king. In short, the original king of the north, amo mismo ang Diyos dito sa iyang paraiso sa langit nga banwa. Iya ini kag siya amo ang executive sa nga king of the north. Amo ini ang Diyos mismo. Pero may isa nga nag usurp sini, mapadayon taanay. The significance of the north side in the Bible as the origin of salvation and deliverance. Ang Sion na pahamtang sa nor northernmost side of Jerusalem. Buot si Lingon ang templo. In, it is the place where King Solomon built the temple. This is the north side of Jerusalem. Karon nga panahon bisan kadtoan mo dito ang ang Mount Moriah wala na sang templo tungod sang national apostasy nga natabo sa Israel in the temple was the Shekinah glory the literal presence of God on earth sa earthly sanctuary Prophet Ezekiel was taken to the north gate of the temple where the rebellious Israelites had erected an image of jealousy. There he saw the glory of God at the north gate. Importante kayo ang norte sa biblical prophecy kay amoni direction kag-location, sa'ng kaluwasan. Amo man ang isti, ang east. Alright, now, the delivery of God's people from Babylonian captivity was declared by Isaiah that would come from the north and from the east. This means to say, this simply means, nga ining north and east importante kaayo nga location sa pag-interpret sa origin of salvation sa balaan nga kasulatan in Isaiah 41:25 I have raised up one from the north, and he shall come from the rising of the sun. The rising of the sun is from the east, but in humble siya din di from the north. In short, nag-agi siya sa north, pakanto sa east, kag nagbusilak ang iyang kasanag. Diri naghalin ang kaluwasan sa bilog ng kalibutan. Bisan sa kumpas aton makita nga ang north is very important kung walay north nga kumpas hindi matultulan ang ginaagyan sang sakayan dagat. Aba, sang nagligad nga si Manay. Nakabunggo kami sa bukid sang ano? Sang Igbon Island, sang Concepcion. It was 11.20 in the uh, evening when everybody was already uh, Uh, sleeping. I was already half sleep, sleeping. Uh, when a when a big bang happened, nagbangon dayo ng ulo ko, kay nagtakili dayo ng barko. Niko, I think naglibog ng ulo kay because we're facing the end of our life. Niko binunggo isang barko na buslot ang kilid jaga, nagtakilid hindi ko kay Mrs. Hindi ka na kay Kaya kay kami sa una-una nga kwan, inang, may mga aircon drums na isa dito kami sa una, dito ang bungo. Pagwa ko, ang mga naka-life jacket ng tanan, kaya naglinumpat sa tiras, ang iban kag mag sa life jacket. Ato At ng iban sa gwa, kag naghahana nga malumpat. Pag tanaw ko, bukid man dako kayo. Pagkatapos, may mga bato, mga, mga kauturan, sumaka git sa bato. Naka full sail na siya. Naka full sail. Dasig na naayo Kaya rin na siya sa open sea. Four hours from Iloilo port, maagi na sa konsepsyon nga si pag mag na siya, diritso sa northern Cebu na eh. Northern Cebu, kag magliko muna. E imbis nga mag nagliko man pawala kag bumunggo sa Igbon Island. Distrito ko man sa una. O sang dito ako na assign primero ko nga distrito sa Iloilo. Giilingon na dang mga isla nga may 70 Adventist Church. Maayo kun tani ko nagbunggo nag siya sa beach. May mga beaches na dang da tourist destination. Wala man. Naglibot siya to sa may kabatuhan kung nga mingaw nga dulum-dulum kaayo. Bang! Dito siya sa wala gitsing tao. Ay may barangay na da sa pihak. Ara na dayon ang tanan nga flashlight nakita lang bang ang nabati nila. Anong problema? Ah. Nakita bala sang ang timonel ang kompas o kun indi ni siya makakita sa kahulugbon. Nga ha? may GPS. O oh, may GPS. May radar. Gandar ang radar. May kompas. May watchman. Aba, wala kuno ang watchman. Diin siya nagkadto. Kay may watchman gina, maski may kumpas pa. Wala sing announcement during the time. 11.20 in the evening, I was already uh, sa gwa, si Gisyating para madocument siya. Wala gin announcement. hasta sang aga, pag-abot sang daw mga sound, I think ala city alas otso, bago pa nag-announce. Nga pasensya lang kay nagsayop ang isa ka-officer sa pagkaman sa timonel ng helmsman. helmsman. Nagsayop sa pagkaman. Adlaw-adlaw, gabi-gabi nga agin nila da, nagsayop pa. Pagkatapos, maeta ni kung wala sing mga guidance, navigational guidance, kumplito. Kag-inang ko yung well-known kayong barkong malimpyo, kumplito ang mga gamit. Una ba? O, bumunggo pa. Anong natabo sa north sang ilang kumpas? Di inag-atubang? O kung ang mata ang lain ang ginatubang? Pero, galahog-lahog sila. Eno kalamatay, abitong mga tao. You see? Kung ano ka-importante ang kumpas, amunang nag-guide sang tanan ng barko, kag tanan ng sakayan dagat, mga hinigugmang mga utod. Amo ina ang Bible. Amo ning Sagrada Eskritura. Amo ning nagagayad. Lumuwas lang kung lain ang atong pagtanaw, kaglain ang atong pag -inchinde. Amo na ang astadihan tanabwas. Karon introduction pala ni sa opening salvo. Amo ning importansya sa north, Diri. Nga amo ning direksyon. Amo, kung nga ha, matingala kita, no? Kung nga ha, nga ang kumpas sa north, pirmig ka ito So, ma-measure mo dira kung diin ka banda. Sa north siya Permi, Tanawan niyo bala inyo kumpas sa rilo. May kumpas ng mga rilo niyo. Sa north siya Permi. So, mabalaan mo kung diin ang imo direksyon. Ang oposisyon sa Diyos sa langit ang muni natabo sa iya ay saya 14.13. For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of congregation in the sides of the north. Aton matalupangdan dan nga kaina ang Diyos amo ang nag-handle kag siya nag-manage sa north. May isang nag-agaw. Amo ini ang leader sa mga anghel sa langit nga naghuna sa pag-agaw sang gahom sang Dios didto sa direksyon sang north importante kaayo ba nga, nga, termino sa Biblia okay kag ang natabo nahimo siya nga mang manuk agaw ang resulta kay lain ang nagdala nagsayop ang doktrina sang ang Dios ang nagadala sang north insakto pang Biblia, Sabado pa, sang ginagaw, sang kaaway, sang Diyos, ang North, ang Sabado, himo nga Domingo. Kag ang hindi makaon, nahimo nga makaon, nagsayop kay lain na ang nagkaman sa kalibutan. Padayon ta. And at the time of the end shall the king of the south push at him, and the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots and with horsemen, with many ships, and overthrow and pass over. Amunik inaway nila nga dua. Sugod sa ginsuguran. But tidings out of the east and out of the north shall trouble him. Therefore he shall go forth with great fury to destroy and utterly to make away many. In short, kaya na pirdi siya, ang king of the north, sa katapusan, naakig siya. Kag magahimo siya sa isa kabutang nga sa pagwasak sa humanity iya gubon ang hanay sang kamaturan. kag iya kun dalon sa kalainan ang kadam'an kag iya get iga iya iga establish ang iyang tabernakulo o kung ang iyang doktrina sa tunga sang mga tubig kag didto sa balaan nga bukid madalom-dalom ano pero magakad sa sayang katapusan, kagwala na'y magtabang sa iya. Sin o ini, ato ni ditali buwas. Kay makakit sa iyang kagamhanan, himuon niyang tanandri sa ibabaw sang duta. Bisan pa sa pag-establish sa iyang relihiyon dito sa tunga sang mga dagat. Ang buot sinisilingon, una-una, in geography, ang Jerusalem, ara sa tunga sang Dead Sea kag Mediterranean Sea. In history and in political history, ini nga persona nag over bisan pa sa mga tourist destination sa Jerusalem. Bisan ang Bethlehem sa natawuhan ni Kristo, makadto ka to, masulod ka anay sa ila simbahan, kay may bayad ina, Minilyon ang ilang makita sa isa ka-adlaw. Ang tanan nga tourist destination sa Bible Land, sa Holy Land, sa Jerusalem, may simbahan nila ya. Yeah? Ginpatinduga nila. Dito sa natawhan ni Kristo, hindi ka to kasulod kung hindi ka magagi sa sulod sa simbahan kay ginabayra na. Kita mo na ang abilidad. Ini sa history, ni sa politika, ni sa kasaysayan, sa maragtas, hinimun lang ang muna, makwartahan nila, ang ngalan ni Kristo, makwartahan nila. Bisan diin, may simbahan sila. Hasta dito sa Getsemani, hasta dito sa Kana, may simbahan sila. Arap pirmi ang ila simbahan. Kada tourist destination, almost all, ginpatindogan nila. So sa political history, nahimo nila ni. Pero sa Biblia, sa simbolikal nga kahulugan, ang mga dagat kag ang mga tubig katauhan multitude sa tunga sa katauhan sa bilog nga kalibutan gin establish niya ang iyang pagtuo kag relihiyon munang buot si lingon okay kag nagsulod siya ina bisan pa sa mahimayaon nga balaan nga bukid ang buot silingon, ipinetrate niya bisan ang iglesia sang Dios, the Holy Mountain. Sa, sa, Israel ang holy mountain amo ng Mount Moriah dira gin patindog ang ang templo kag dira gin halad tani si Isaac amo man nang gin patindogan sa mga muslim karon sang ilang dome of the rock kag sang al aqsa mosque the largest mosque in the whole mediterranean dira sa si ibabaw wala nang templo so ang significance sang literal nga Israel kag literal nga templo nawala tungod sa pagtalikod sa pagtuo ginsulod sang lain nga king of the north. Pero sa katapusan, ini siya, mapirde kagwala gid sing may nagtabang sa iya. Revelation chapter 17 verse 1, basahon tani. Um, and there came one of the seven angels which have the, the seven vials and talk with me, saying unto me, Come hither. Yeah, palapit ka palapit. Ipakita ko sa imo ang paghukom sa dako nga makihilawason nga nagapungko sa ibabaw sang mga tubig mga kauturan ari naman ang dako nga makihilawason ang babay sa Biblia amo ang iglesia may duha ka babaye di virtuous woman harlot woman we are talking of the harlot woman ang virtuous woman ang iglesia nga pure ang doktrina ang harlot woman ang iglesia nga may doktrina sang bilog nga kalibutan nga sayop nga doktrina. We are talking of the uh, sayop nga babaye. Great war, harlot. Nga nagapung, nagalingkod sa ibabaw sa mga tubig. Ang buot si Lingon, may global power siya. Nagalingkod siya sa ibabaw kag siya nagakamand. Ha? Bisan pa sang, ang pagtuo sa humanidad. Alright? 17 verse 15. Diri atong mabasa, nga ang mga tubig, nga ginapungkuan sang babaye amo ang mga katawhan kag mga pungsod kag mga hambal 17 verse 2 with whom the kings of the earth have committed fornication and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication nga nga fornication because she is a war she is a harlot so nagapakighilawas ya sa mga hari ang but silingon global leaders Nagasaludo saludo sa iya. Diin ka makakita sang relihiyon. Kundi ang Philippines may relation may political uh, nga relationship sa iban nga pungsod. Amo na may ambassador kita sa iban nga pungsod. Kay this is a political institution. Diin ka makakita sang religious institution nga may mga nuncio sa iban nga pungsod. Bawat si may mga ambasador siya. So tanan nga pungsod, nga magbaton sa iya, may political relationship siya. Ang Biblia nagsiling, nga ini, may, may relasyon sa mga hari, sang mga pungsod, nga ginsiling, dari, gin, nagpakigihilawas ang relihiyon sa politika. Amo na bawat silingon, Hindi kay ang politika malain. I'd like to uh, clarify this hindi malain ang politics. Maayo ini. In order to maintain peace and order. Okay? Pero pag hinaluan ini, ang politika, pag sinakyan sa relihiyon, nagalain ang politika. Kapin pa kung ang relihiyon nga nagsakay, corrupt nga relihiyon. So, imbis nga tudloan sang, sang spirituality ang mga tao, gintudloan nila sang corruption. Look at the Philippines. Look at Mexico. Ang southern ang Latin American nations sinulod nila ina tanan mga kauturan masakit man ini nga pamatian kag masakit man ini nga batunon pero amo na ang kamatuoran ang tanan nga nakocolonize sini nga relihiyon nagkurap nga mga pungsod ha okay now pati ang doktrina nagkurap. Sa Philippines sa una, hindi mo mabasa ang Biblia. Mamati ka lang sa ilang. During the 16th century, pagsulod nila, up to the 17th century. Sa Europe, hindi mo mabasa ang Biblia. Pag madakpan ka, higot ang Biblia sa liog mo, sunugon ka sa poste. Amuni, ang ginahambal sa Revelation chapter 17. Karon under nila ang mga hari sa mga pungsod matuod ni kay sila gani ang nagakuruna sa mga emperador. Kung ikaw nagakuruna sa emperador, mas mataas ka sa rangko sa emperor. With whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Ginhubog mong bilog na kalibutan tungod sa imong pagpakig. Ining word ng pagpakig hilawas, malaw ay nga nga tinaga. O galing amuni ang ginsulat sa Biblia. And we cannot avoid reading this ang pagpakighilawas niya sa mga pungsod, meaning, ini nga reliyon, may political relationship sa mga pungsod, kag hindi lang relationship. May command siya sa mga pungsod. Revelation 17.3 So, He carried me away in the spirit into the wilderness. Gindala ako dito sa kamingawan, pinaagi sa espiritu, si Juan, nga pinalangga, nga revelador, amo ang nagsiling sini kag nakita ko ang babae nga nagapungko sa scarlet colored beast anong scarlet Escarlata, ano ina e daw dark nga violet ho. daw dark nga violet kung kaisa daw mapula-pula ni siya gamay may nakita si Juan Revelador Reve sa iya vision didto sa kamingawan nga may babae nga nagapungko sa ibabaw sang sang hayop nga may ngalan sang tanan nga pasipala kag may pito ka ulo kag napulo ka sungay medyo madalom-dalom di ba iinterpreta gamay lang kung ining babayi amo ang iglesia kag nagpungko siya dito sa ang kolor sang hayop iskarlata Kakun ato ni padayon kabasa, ang kulor sang iya uniform is karlata Amuning official color nila sa ila veste mag-officiate dito sa ila headquarters sa Vatican. Okay? Kag ang iyang lawas puno sa mga ngalan sa pagpasipala, kag may pito kaulo, kag napulo ka sungay. Ini nga picture aton makita nga primero amiguhay sila. Ha? Primero amiguhay sila. Kay gasakay ang babae sa among hayop, kag ini nga hayop nagakahulugan sa mga pungsod sa kalibutan. Kag ang mga ulo nagakahulugan sa mga hari. Kag ang mga sungay nagakahulugan gyapon sa mga hari kag power sa mga hari. Kay ang power sa karabaw ara sa si sungay ini nga mga sungay na pulo kabilog kung i-apply tani sa Daniel Kapitulo 2, amuning European, Western European countries, amuning Western Rome sang una, sa Revelation chapter 17, na yung bilog nga kalibutan, the Great Babylon. Alright? Now, sang nakita niyang babae nagalingkod sa hayop nga may kulor nga iskarlata. Sa Revelation 17:16, nag-change ang scenario. In here the scenario drastically changed into another thing. Primero upod sila Amigway sila. Pero sa verse 7, 16, kag ang napulo kasungay nga nakita sa hayop nagdumot sa babaye nga makilawason, kag nagtapak sa iya, naghublas sa iya, kag nagpatay sa iya. Mga kauturan primero upod sila. Da mo makita ang una nga scenario. Ang ikaduha nga senaryo, nagpatyanay sila. Kag ang babae nga nagasakay, ginlapa sang hayop. Ang buot silingon, ini nga relihiyon gintalikdan sang iyang human support sang ulihe. Dapat makuha tani nga daan sa pumagabi, gabi para buwas, madali na lang magtalakay sang the king of the north versus the king of the south in religious and atheistic history. Dire magagwa sanday Darwin, sanday Higgins, ang mga author sa communism in Russia. Okay, now balik dire. Ang babaye nga nagasakay o kon ng iglesia nga nakakaman sa ila, ginpatay nila sang ulihi. Sila man ang nagpatay. And the kings of the earth, Revelation 18:9 who have committed fornication and live deliciously with her, shall bewail her and lament for her when they shall see the smoke of her burning. Ang mga hari ng sang una, upod sila, sanggin patay siya, wala na sing may nagtabang. Nabasa tato kaina na, nga natapos ang iyang panahon, kag wala git sing may nagtabang sa iya. Ini e nga mga hari, naglantaw lang, kag naghibi, sang siya, na disgrasya na. And the kings of the earth who have committed fornication and lived deliciously with her shall bewail her and lament her for her when they shall see the smoke of her burning. Naghibi na lang sila kag naglantaw dito sa unhan. Wala na magpalapit. So in saktong Biblia, nga siya nagdaog primero, pero sang ulihi, sang ginpatay siya sang iban, wala na magtabang sa iya. Ang mga hari, nga sang una, iya ginasakyan. Laro? Amo mga hari, sang ulihi ang mga negosyante naman. Ang mga negosyante nga nagpaidalong sa iya. Revelation 18.11 And the merchants of the earth shall weep and mourn over her, for no man buyeth their merchandise anymore. A primero mga hari, sang uli mga negosyante nga under sa iya, naghibi man, kag didto man sila nagatindog sa unhan kag naglantaw lang sa iyang kapirdihan kag kamatayon. Now, din natin makita ang senaryo nga primero ang kalibutan may unite sa ila. Pero sa katapusan, the same kalibutan, amo ang magtalikod sa iya. Karon, ini nga prophecy sa Revelation 17 ag 18, kung balikan tang 16, makita nyo din sa ikaanom nga kalalatan. Kundi may seven last plagues. Sa sixth plague, makita mo, diri nga prophecy, kung ano ang natabo. And the sixth angel poured out his vial upon the great river Euphrates. And the water thereof was dried up. And the way, that the way of the kings of the east might be prepared. Sa ng mga kalalatan, nakita nga ang anghel nagbubo sa iyang kalalatan sa suba sang Euphrates didto ini sa Babylon hasta karon sa Iraq ang suba nga Euphrates kag sang pagbubu didto nahubas ang suba tubig sa suba sang Euphrates nahubas sa paghanda sa mga sang alagyan sa mga hari gikan sa sidlangan madalom dalum naman nga ang iyang kahulugan pero kung ang tubig katauhan nahubas ang human support sini nga mga hari sining king of the north amuni ang aktual nga suba sang Euphrates karon ara pagyapon kag kunting adlaw nagakahubas man o sa aktual nga scenario dito pero ang aton ginbasa may symbolical impact sa katapusan ng mga panahon because we are dealing now with with eschatology. Now, we have now the smell of eschatology. Tomorrow, ang full swing explanation. Sini, amuni ang, ang Babylon sang una. Nga ang, ang Euphrates nag-aagi sa tunga. Sang sila ang global superpower. Nag-abot ang panahon sang 6th century BC nga ang Persia o kung ang Iran karon ang Iran. Ang Iran nagsaka sa power. Si Cyrus, ginsugo ni Darius, king of Persia, medo Persian Empire, nga atakihon ng Babylonia, sa panahon nga to, si Bilsasar na ang king. Tungod nga, hindi ka makasulod sa kingdom of Babylon, sa city, kay ginalibutan sang suba, ginubrahan nila sang kalog palibot, parang suba sang Euphrates ang tubig, mag-agi sa kalog. So that, No one can come nearer to the uh, sa, sa, fence o kung sa pader sa Babylon. Cyrus had a military tactic applied, employed, sini nga panahon. Ngagin punungan dito sa ibabaw ang suba sa Euphrates, ngagin divert ang mga tubig sa dito sa ikundiindiin ng irrigation canals. Kag nahubas ang suba sa Euphrates, amutani ini, ang nagdepensa sa Babylon. Kay nahubas, nagsulod si Cyrus, the great, the great na siya sa ito, kay siya nagconquer. Sa suba, kag nagsaka dito sa pader, ang book of Isaiah naghambal nga nagasiling, nga may bukas nga, nga, gate sa pader, kag nagsulod sila. Nakaprophesied na nga daan, nga may mabuksa nga duha ka mga gates. Ang sa outer kag sa inner, duha ang pader. Pagsulod mo sa sa outer nga nga pader, indi ka pagid makasulod kay may isunod pagin nga pader, ining duha ka pader nabuksan tanan ang gate. Kag nagsulod si Cyrus, ginsugo niya ang duha ka general. Si Gadatas kag si Gubreyas, nga dakpon si Bill sa banqueting hall. Nga dito, gingamit niya sa paghinubog ang mga golden vessels nga balaan nga ginkuha ni Nebuchadnezzar nga iyang amay dito sa Jerusalem pagkongker nila sa Jerusalem sa 606 BC. By 538 BC, October 13, ginatak nila ang Babylon. Kagin hubas ang suba sa Euphrates, amo malang tanik nga suba ang nagadepensa sa out, sa external aggression na hindi masulod ang Babilonya. Kay may mataas yung nga pader mga 300 mo 300 feet high. Kag madamol ka kag double pa nga pader. Kung ang soba maubas, masulod ang kingdom. Karon kay nahubas amo ni sa literal nga history ang natabo. Nga sang nahubas ang soba na conquer ang Babylon. Now, wala na sing may nagdepensa sa ila kaya ang ilang kaingod nga Persia among man ang nag-attack sa ila ining Iran karon amo nang Persia sa una media kag Persia anong media amo ning Saudi Arabia isa lang ni sang una ka empire ang Saudi Arabia kag Iran very strong karon bisan karon ang Saudi Arabia kag ang Iran very strong militarily and economically so ang Iran amo ang nag-attack sa Babylon In fact, may kabalaslan ang mga Sabbath-keeping people sa Iran. It is because sa itong gin-attack sa Babylon ng Jerusalem kag gindala nila sila Daniel kag ang mga Hudiyo sa sa Babylon, pag-attack ni Cyrus sa Babylon, kag nakuha sa Medo-Persia ang Babylonia, sila ang nag-deport sa Jewish captive sa Babylon kag ginpabalik dito sa Jerusalem para i-establish uli ang local government kag ang Jerusalem, kag ang templo. So may kabalaslan kita sa Iran. Ang Sabbath keeping people, may kabalaslan sa Iran. Hasta karun Time will come according to the book of Isaiah chapter 60, these people shall be converted before Jesus Christ will come. These uh, lovely Muslim people are being prepared by God for the final days in the final days before Christ will come to become members of the true church in these last days. Now, this Iran, amuman gyapon sa history, nga sa panahon ni Easter, sang si Sir pa ang king, si Easter, kagang Jewish people, ginhing bot. Kilala niyo to kung sino, dumduman nyo, Nga pamatyon. Oh, it was the king, ha? Huh? the king, did To, nakita nga nag-apin ini nga Iran sa katawan sang Dios. Sang nakuha na nila ang Babylon, sila man ang nagbuhi sa mga ginbilanggo kag dito nadala sa Babylon kag ginpabalik sa Jerusalem. Ining Iran karon kontrahan na gid ang Amerika kag Iran. Ha? Pero kay ang Amerika amo gid ang tama. But time will come we will see Iran, Iraq, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Syria, Gaza, these uh, Muslim brothers will become people of God in the final days. Okay, now, napirde ang Babylon sa panahon. Sang si Belsasar amo ang hari, kagin patay siya sa ito nga time. Sang nahubas ang suba sang Euphrates. Ginmensyon to kay nga daan nga mahubas ang suba sang Euphrates sa ikaanom nga kalalatan. Ini nga Babylon nga Euphrates sa Babylon man sa Japan pero hindi na sa Iraq. Today, Iraq is no longer a political and military power sa Middle Eastern countries. Anong Iraq karon? Wala na. So ang Babylon dire hindi na dito sa Iraq kundi ang global community nga nagasunod sa kagustuhan sa papasi. Okay, this time, kadto tade sa sunod nga sinario, sa pagkahubas ang suba sa Euprates, na ang Babylon. Kadto tade sa France. Sa si Napoleon Bonaparte, primero kaalyado sa papasi. At the end of the Dark Ages, Napoleon Bonaparte rebelled. So, sa siya pag-rebuild ang Pope ila gindakop, da Pope. You know that already in our basic doctrine. Si Pope Pius VI. Ginkad to general birth year ka ginda Pope, ka gindala sa France, sa Valence, France. Maybe next year we'll be visiting Valence, France, and the Vatican, and the uh, Patmos. Kung maupod ka signify ka nga daan, ha? Kaya we are preparing for that European tour, biblical studies sa para nga ma-authenticate uh, pagid ang presentation sa Revelation Seminars sa Pilakadlo. Okay? Now, namatay ang Pope dito sa Francia. Kag sang pagdakop sa iya ni Berthier, wala gid sing nag-apin. Again, ang human support niya nagtalikod tanan, wala sing nag-apin. Pag-attack sang Babylon, nahubas ang suba sang Euphrates, wala sing nag-apin nga ang Babylon sa to was considered as a reigning queen of the world. And yet, ang yang mga allies, wala na mag-apin sa iya. Sa panahon nga ang religious leader, nga nagadumala sa Vatican, sa global re religious organization, religious power, gindakop sa France, wala agid ag si nag-apin. In short, wala, ang iyang human support, o kung ang multitude sa iyang likod, wala na magkampi sa iya kundi nagtalikod tanan mga hinigog mga mga utod kag mga byan in this case aton makita kon paano nga ang biblia naghambal thousands of years ago kag nagakatuman one by one before our very eyes until today in our latest generation sa sininga punto ang kasulatan nagasugid sa aton sang alagisod sang mga hitabo nga mahatabo, tubtubgid sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. And the end of it all is when Jesus Christ will come and establish His own kingdom. This is the amuning pag-alagisod sang kahulugan sa King of the North and King of the South in summary. The King of the North, amo ang Diyos, ang original. Ginyusert ni Satan ang pagkahari sini nga norte nga location sang kaluwasan. Ang Seleucid Empire amo ang Iran kag ang Saudi Arabia. Nahimo nga king of the north sang ulihi sa political history. Kag ang Egypt nahimo nga king of the south sa political history. Kung tanaon mo sa mapa, ang Seleucid Empire diri sa Iran kag sa Saudi Arabia, kag ang Egypt diri ang Israel na crossfire sa tunga sa ilaway. Until today, crossfire ang Israel. Until today. Okay. Then the papal Rome becomes the king of the north. And France become the king of the south. In Daniel 11, 40 to 45, sang wala na ang king of the north. Sang ang France nagpaibabaw kag ang atheistic belief system gin establish later on sa Daniel 11:40 to 45 nagbalik ang power of the king of the north revival of the king of the north in the time of the end sang na revive ang king of the north naghambal ang kasulatan kag ang bilog nga kalibutan natingala sa iya nga nakaangko na siya tanik isang pilas nga ikamatay pero nag-ayo pa. Ang mga detalye ni Tanan, buwas lang. Kaya hindi tanin detalisom. This is just an introduction. Kag sa katapusan, kung ang King of the North makaangko na sa inyong global nga kapirdihan, magabalik ang pagkilala sa bilog nga kalibutan sa original nga King of the North. Nga amo ang Diyos. Kag sa sini nga punto mga hinigog mga, mga utod mga abyan. Ang confrontation between the King of the North and the King of the South halin pa dito sa langit, sa cosmic history, pakad to sa political and military history, daho sa religious and atheistic history, hasta sa biblical eschatology. Sininga nga punto, ato na nitapuso na ng itong lecture. kag prepare ang inyong mga tagipusoon kapang huna, huna para ma-digest, kag-mahatagan italupangod ang buwas ng adlaw para sa aton talakayan sa, sa duha kahari hari nga nagainaway halin sang una tubtob karon before that damo ni sila nga mga hari sang ulihi nabilin ang duha kag sa katapusan isa na lang ang nabilin kag sa katapusan ini isa nga nabilin na annihilate man gyapon kag nagsuprer ang ginharian ni Ginoong Heso Kristo. that is the good news of everything mga pinalangga ang mga utod kang mga abiyang karong gabi, kabay pakuntani nga, mag-aabot sa inyo matamis ng mandalam guhanon. Halin kay Ginoong Heso Kristo, see you again tomorrow morning to continue our lecture, History and Bible Prophecy. This ends our message for tonight. Thank you very much. God bless.